Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Radio! Las 6, Aksyon Radio Philippines Standard Time. Oras ginadulong sa inyo sang Doc Alternatibo. Ang oras ginadulong sa inyo sang Sked Marketing. Tagkimo sang Panyawan Plus Herbal Capsule ukon manunggal with mangosteen. Panyawan ukon manunggal liniment. Celebrity Kojic Soap. Hug Celebrity Beauty Soap. This time check is brought to you by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. Aksyon! Balita Evening Edition. Magadulong sa inyo sang mga nagapanguna ng balita lokal, national, international, sports, kag entertainment. Aksyon! Aksyon! Balita Evening Edition. Kagkaroon ang inyong news team. Una sa balita! Una sa aksyon! Mayong gabi syudad sa Bacolod, Western Visayas, kag bugos nga Pilipinas. Welcome na sa pagpangalagad sang Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Miyerkules sa Pebrero 19, 2020. Makita man kita live sa official Facebook page sang Aksyon Radyo Bacolod. Bisita man sa among YouTube channel ang Aksyon Radyo Bacolod. Kag mabatian pagi sa www.aksyonradyobacolod.com.ph. Kaming inyong mga tag-balita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Day na Salazar para sa mga headlines sa mga balita lokal. Espinido, ginabasol sa politiko ang paglakip sang iyang ngalan sa narco-list. Kapin sa 300 ka mga kahoy nga eukalipto sa Panad Park and Stadium pagkatapson kag ilisan sang endemic nga kahoy. Sa balita national, Chief Legal Service ang Bucor patay matapos ginluthang sa Muntinlupa. Immediate repatriation sa mga Pinoy nga sakay sa cruise ship sa Japan ginmando sang DFA. Kag sa atong balita international, napatay sa Hong Kong tungod sa COVID-19 na dugangan pa. Sa sports balita, final roster sang Gilas Pilipinas iga anunsyo subong nga gabi. Kag sa atong balita entertainment, Diana Meneses ginpahayag nga mayara siya sang stage 2B breast cancer. Detalye sang mga nagapanguna nga balita lokal pagkatapos gid lamang sini. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita ang dala inspirasyon. Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon, padayon Aksyon Radyo Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Bacolod kag Negrosanon, inyong pamatian.
aksyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga estasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon, madayon aksyon radyo. Una sa aksyon! Lasay sa 12 aksyon na Radio Philippine Standard Time kagaron sa detalye na sa mga balita lokal. Nagapati ang kontrobersyal nga si Lieutenant Colonel Jovis Pinido nga ang daloka sa poder nga mga politiko among sa likod sa paglakip sa ngalan sa narkolis ang gobyerno. Sa press conference sa Bacolod PNP Headquarters kinasangaga, ginpahayag ni Pinido nga tungod sa iya performance bilang pulis, madamo siya sang gintapakan nga personalidad, partikular nang ginaligar mga dalok sa poder, ilabi na ang mga politiko. Nagapilarman sa Espinido sa pamunuan sang Philippine National Police o PNP, kaya hindi dali-dali nga magpatihan ang mga politiko nga nagahatag sang salang impormasyon, bangod siya mismo ang naga-question man sa kredibilidad sang source sang narcolist. That kind of question, I cannot really pinpoint, but this is one thing I can tell you. Mga tao, number one, hindi siguro engage kasi hindi man ako pogi. Really, a great kind of person, number one, politician talaga. Dapat yan si Lieutenant Colonel Joe V. Espinido. Gindayaw ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang katampad kag sinseridad sa trabaho nga ginpakita ni Department of Interior and Local Government Secretary Eduardo Anyo matapos sinigin kumpirmar nga nalaki pangyagalan sa narco-list. Sa press conference sa Bacolod PNP Headquarters, ginpahayag ni Espinido nga ginadayaw sini ang kaisog ni Anyo sa pagpagwa sa publiko sang iyangalan sa piyak nga mismo si PNP Chief Archie Gamboa ang wala nagkumpirmar sa impormasyon. Samtang ginpasiguro ni Espinido nga handa sini sabton ang anuman nga investigasyon batok sa iya para matinluan ang iyangalan sa nasambit nga issue. Diwat nga ginako ni Espinido nga dismayado siya sa pamunuan sa PNP tungod sa kakulangan sa intelligence may kang tanan sa pagkalakip sang iyangalan. Nagpatutuo lang na si Sir Anyo, pinapakita niya na transparent ang government, local government natin. Bakit transparent? Sinabi niya, na maski si Espirido nakatrabaho dito, tumulong sa warrant and legal draft, he is not also exempted for the information that came from the constituents of the people. Wala exempted. Ang dugang nga palayag ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido. Gain klaro ni Lieutenant Colonel Joe Espinido nga nagapabilin siya sa Region 6 samtang nagaulat si isa kasimanang investigasyon angon sa issue sang narcolis din siya ang involvado. Sulong Espinido hindi siya makahimo sang police operations tubtob wala pa magabot ang verification sa pagkalakip sa iyang ngalan sa narcolis. Nagpasalamat si Espinido kay PNP Chief General Archie Gamboa matapos sang mando sa Region 6 nga dapat sa sulod sing isa kasimba na makapagwa na sang resulta. Sa pinakabahin sang ginpamangkot sa Espinido kung ano ang iya panindugan sa mando ni Presidente Rodrigo Duterte nga patsyon ng mga durugista, ginpahayag sini nga common sense na lamang bilang pulis nga dapat lang insakto ang paghimuon bangod ang pulis ang yara sa magproteksyon sa tao kag hindi para magpatay. Sulong Espinido siyang pulis sang pumuluyong Pilipinhon kag hindi pulis ni Presidente Duterte. Ginpasalamatan ni Lieutenant Colonel Jovi Espinido ang tanan nga mga involvado sa illegal nga droga sa syudad sa Bacolod nga personal nagsungka sa matapos sa ginpatigay nga pagpamulong-pulong sa barangay Banago. Ginakabig naman ni Espinido nga isa ka maayo nga indikasyon ang pagsungka sa mga nagaduso sa illegal nga droga sa Bacolod. Nagapati ini nga kung magsigi-sigi ang ini nga programa, wala sang rason nga hindi matapna ang illegal nga droga sa syudad. Samtang nagasalig naman si Negros Occidental Governor Eugenio Salazar nga malampuwasan ni Police Lieutenant Colonel Joe Espinido ang problema sa paglakip siyang ngalan sinin sa listahan sang gobyerno sa mga personalidad nga may kangtanan si legal nga droga. Sulod kay Lacson nga sang magwa ngalan ni Espinido mismo si Presidente Rodrigo Duterte ang nagklaro sa ngalan sini kang nagpahayag ang padayon nga pagsalig sa iya. Nagpamalibad naman ang gobernador sa pagkomento kung dapat nga hingadlan ni Espinido ang ginatumbod nga politiko ngamong sa likod sa paglakip sa iyang ngalan sa drug list. Suno kay Lacson, wala man ini nagakahulugan nga yari sa Negros Occidental o kung sa syudad sa Bacolod ang politiko, kundi posible man siban nga probinsya.
Sa Espinidong liwat nga nagbalik sa Bacolod subong adlaw agud sabdon ang akusasyon batok sa iya. Sa katapusan nga balita, lokal kapin sa 300 ka mga kahoy nga eucalyptus sa Panad Park and Stadium sa Barangay Mansilingan, Syudad sa Bacolod ang natala na nga pagatapson kag ilisan sa mga endemic nga kahoy. Sunod kay Governor Eugenio Jose Lacson, ini ang kabahin sa pagpatahom sa panaad bilang preparasyon sa pag-host sa probinsya sa Regional Athletic Meet kag palarong pamansa sa tuig 2021. Dugang panilagson, pamtangan man sang landscape garden ang pagatamnan sang endemic nga kahoy pagi sa Provincial Environment Management Office sa PEMO. Ang PEMO amuman ang gintugyanan sang gobernador sa pagdeterminar kung ano nga size ng endemic trees ang igatanom. Sunod sa gobernador, hindi maayo nga size ang kahoy ang eucalyptus bangod ini ang madasig nga magsuyop sang tubig kag subong amat-amat na nga ginapangtapas sa South Africa. Kapin sa 60,000 kapuno sa eucalyptus ang gintanom sa panaad sang ini ang gintukod sa 1997. I understand mga 300 trees ni siya. But of course, we're not cutting without replacement. No? Right now, it's a eucalyptus tree farm. No? It's actually a farm before na tree plantation din sila. Ang kabahin sa pagpahayag ni Governor Eugenio Jose Lacson. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 18 gali ang pag-inom sa DTX 500, baulang DTX 500 ang tatlo ka mga anti-diabetic properties, charantin nga nagapanubos ang glucose, V-seed nga nagakontrol sa imong blood sugar, kag polypeptide nga may kaangay nga epekto sang insulin. Mag DTX 500 capsule sa kada adlaw ang produkto nga DTX 500 ang pwede na ma-order online kag ma-deliver sa inyo mga balay. Magbisita lamang sa www.kalusuganyan.th or pwede man i-check ang Kalusugan Yan Facebook page. Detalye sa mga nagapanguna nga balita nasyonal pagkatapos gid lamang sini. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huling.
Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Lasay sa 22, Aksyon, Radio Philippines Standard Time. Kagaron sa detalye na sa mga balita nasyonal. Patay ang Chief Legal Service Officer sa Bureau of Correction na Bucor sa New Bilibid Prison sa may barangay Poblasyon, Siyudad sang Muntinlupa matapos ginuthang sa tubangan sang eskwelahan. Takda 1:50 kinasang hapon, Pebrero 19. Ang biktima hanging kilala kay Attorney Frederick Anthony Santos nga nakaangkol sang pila sa ulo hagen deklarar nga patay sang Muntinlupa Rescue Team. Sa investigasyon sang Muntinlupa PNP, masugat kung tani sang iya batang babae si Santos sa southern side Montessori School sa barangay Poblasyon, Siyudad sang Muntinlupa sakay sa Toyota Hilux nga pick-up. Pag-abot sa lugar sang insidente, duwa ka mga suspect ang nagpalapit kag ginuthang ni sang makapila ka beses. Madasig naman nga nagpalagyo ang mga suspect sa wala may baluan nga direksyon. Sa karon padayon ng investigasyon sa kapulisan kalakip ng paghibalo sa motibo sang krimen. Ginmando sa Department of Foreign Affairs o kung DFA ang immediate repatriation sa mga Pinoy nga sakay sa Diamond Princess sa cruise ship sa Japan. Sa Twitter, ginpahayag ni Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. nga nagpapanawag na siya sa mando sa Embahada sa Pilipinas sa Tokyo para sa pag-repatriate sa mga Pinoy nga kadakip sa mga passengers ng cruise ship sa Yokohama. Ginpaidalom ang cruise ship sa quarantine period tungod sa coronavirus disease o kung COVID-19. Dugang pa ni Locsin nga obligasyon niya nga ipasiguro ang kaluwasan sa mga overseas Filipino workers o kung OFW sa diin man nga bahin sang kalibutan. Sa ulihing nga record sa Department of Health, 41 ka mga Pinoy sa cruise ship ang nagpositibo sa COVID-19. Sa iban nga balita national, makagidhawa na sa karon sang masulhay ang linibo-libo ka mga overseas Filipino workers o kon OFW sang ila pamilya tungod sa pagbawi sang travel ban sa Hong Kong kag Macau. Suno kay Senate President Pro Tempore Ralph Recto, nadula ng kabalaka sa mga OFWs nga mas sila magapigado bangod. Hindi pa sila makabalik sila trabaho sa Hong Kong kag Macau. Unang inpahayag sang stranded nga mga OFWs nga mas makahaladlok nga wala sila sang balikan nga trabaho ikumpara sa andam sang coronavirus disease o COVID-19. Suno kay Recto, nga kung ikumparar man sa mga hospital sa pungsod, mas mamulong na sa mga hospital sa Hong Kong ang ma-infect sang COVID-19. Kag nagpromisa man ang gobyerno sang Hong Kong at ipanon nila ang mga Pinoy nga yara sila teritoryo. Ginpayag ban sang senador nga mahimo sang gobyerno nga ilibre ang mga pamasay sa mga stranded OFWs bangod magamay lang ang galastuhon kung ikumparar sa malapit 30 bilyones pesos nila nga remittances sa kada isa ka bulan. Natala na nga ipasa ni PNP Chief General Archie Gamboa sa Marso 5 ang rekomendasyon sini kay Presidente Rodrigo Duterte may tanan sa mga ngalan nga nakip sa drug watch list. Sa press conference ginpahayag ni Gamboa nga ginaumpisa na sang ilahanay ang adjudication process para sa sobra 300 ka mga pulis nga yara sa listahan. Sa orihinal nga 357 nga pulis nga yara sa listahan, isa ang napatay kay 15 ang nag-avail sang optional retirement. Una nga ginpagawa ni Gamboa nga may 43 ka mga pulis ay nag-absent without official leave o kun awol apang base sa record kahapon Martes nagdubo ini sa 19. Wala naman ginhingadlan ni Gamboa ang identity sang kapulisan nga kadakip sa drug watch list kasunod sa pending nga validation. Apang si Interior Secretary Eduardo Año amo ang nagkompermar sa ngalan ni Lieutenant Colonel Joey Espinido nga yara sa listahan. Una nga ginpatay ni Gamboa nga ang validation process ay ginadakip man sang adjudication sa mga regional kag directorial o directorial level sa sulod sang isa ka bulan antes ang kaso maglambot sa national level. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 26 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Detalye sa balita international sports kag entertainment pagkatapos gid lamang sini. Agad pa siyang banwa, mapugnaw nga hangin na
nag-adapt na. Ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kisa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bakolod nun kag negosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalagnan. Malasig pero sigurado, aksyon nga may dala pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 31 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Kag sa detalye sa aton balita international, isa pa ka pasyente nga nagpositibo sa coronavirus disease kon COVID-19 ang napatay sa Hong Kong. Isa ka 70 anyos nga lalaki ang ikaduha nga napatay tungod sa COVID-19 sa Princess Margaret Hospital. Sa atong Pebrero 12 ang gidala sa hospital ang pasyente matapos ini ginhilanat. Mayara na sa karon sang 62 kay kaso sang COVID-19 sa Hong Kong kag kalakip man sa nagpositibo sa maskit ang Pinay nga nagatrabaho bilang household service worker.
Una sa balita, una sa aksyon. Sa sports balita, subong gabi ga-anunsyo ang lineup sang Gilas sa Pilipinas para sa FIBA Asia Cup qualifying match batok kini sa Indonesia. Sunod kay Coach Mark Dickel, ang final roster ang pagabugusan sa mga pamatanaon kay mayar man sang may experience. Sunod kay Dickel, may mga players man sa PBA nga magahampang para sa national team. Automatic na kabahin sang team si Kiefer Ravenna matapos nga siyang ginpili nga mangin team captain sang Gilas. Ang Gilas ang magabiyahe padulong sa Jakarta sa Pebrero 21 ag magakompete batok sa pungsod Indonesia sa Pebrero 23. Una sa balita, una sa aksyon. Kag sa atong balita entertainment, gipahayag sang Brazilian actress model nga si Diana Meneses nga tuig 2018 pa sang nagapagbato siya sa balatian nga breast cancer. Sunod sa actress sang mag 30 anyos siya sang iya mabatyagan nga mayara sa bukol sa iya natuo nga dughan. Kabangdanan nga iya ini nga ginpa breast ultrasound. Apang sa resulta wala ini makitaan rason kun nga ang gin request pagid siya nga magpa-biopsy apang tungod sa madamo sini nga concert sa Dubai, gin prioridad niya ang iya nga trabaho. Sa piyak sini, nagapabilin yung mabako ng actress matapos niya may baluan nga mayara siya sang stage 2B breast cancer. Kag sunod naman sa National Breast Cancer Organization, ang buod silingon sang stage 2 amo nga nagadako ang breast cancer apang mahimo ini nga matap na o kun ang pagdako naglamot lamang sa malapit nga lymph nodes. Una sa balita, una sa aksyon. Lasay sa 34 Aksyon na Radio Philippine Standard Time. Inyo nabatian ang kabugusan nga mga balita sa Aksyon Balita Evening Edition. Karon nga daw Merkules, Pebrero 19, 2020. Kaming inyo mga tagbalita. Aksyon ang Defensor. Kag Aksyon Dale Salazar. Una sa balita, una sa Aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue,